pareho kuman nga nagugtas. Sa pamatyagan nyo, nagadeserve sila nga makabaton sang bonus? Sang ginatawag nga performance bonus or bonus bangod nag-perform sa Mayo? Di siguro damo ambot lang. Anong sa inyo mahambal sini? Mga member consumer sang siniko. Kay subong pa lang so siningod to. Halap, masiga subong, dugay-dugay, mapatay naman, masiga naman, mapatay. Anong natabo man? Do, pirmi man lang kamoy nagapatigayon sang maintenance. Hindi pagidya matigayon na yung pasiguro naton nga, hindi magkalaguba ang mga linya nyo da? Araw-araw na nga. Sang sinilang bumbulito, kapila mag-brown out? Hindi ba nag-brown out una, tapos nagsiga, nag-brown out, nagpandar ta generator. Tapos dugay-dugay, nagbalik siya, ginpatay ang generator. Why ganito maminutuhan nga napatay ang generator? Nag-brown out na maliwat? Ay, doon na niya sinikong opisyon nyo yaman. Central Negros Electric Cooperative. Hindi, why nyo na ginakuot na ng mga pundo da? Doon pamatyagan ko daw, gaari-ari ang serbisyo daw, hindi mamintinar ang mayong alinyada. Ano ay natasang pundo nga ipakayo sa mga pustida, sa mga linyada? Wala natasang pundo nga ipatapa sa mga sanga nga kung kisa mo ng rason kuno nga naga-brown out kay may sanga nga yung sa linya naga-trip off dayon. Sa subong bumulito ang ginagamit siniko niko generator. O sa subong banwa, generator ginagamit. Namon diri sa area sa Madalagan, kay nag-brown out. Ano ang rason sina diri? Siniko, ano ang rason? Nga nag-brown out naman? Karami sa inyo pang latiguhon. Anong rason nga nag-brown out, subong? Mapagwa lang kamuda sang inyo advisory sa Facebook? Sino makabasa sina dira? Sino makabalod ang nag-brown out sa muning lugar kay brown out gani? Mabutang-butang lang mo sa Facebook nyo da? Why gani ka mo kay baba pabalo diri kung anong rason nga nag-brown out? Tapos do kanabi pa sa inyo pabalo nga manugabot ng inyong bonus da? Ang bonus yun pangatag sa member consumers. Kaya dapat kooperatiba ang ganansya, ang dividendo makabenepisyo tanan ng mga konsumidor. Ayuhan nyo bala, tarungan nyo bala serbisyo nyo, dumayo lang kamo sa reporting, dumayo lang kamo sa paperwork, sa magpabalo nga muning performance yun na. Pero ang aktual, lain galiya, inablang imbes nga nagadugay, nga naganami, tani ang serbisyo, nag-aagil-il, nga nag-requison nga ido, ang serbisyo. 24 minutos na nakaligad sa tag na nga launa, diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, Bumbo Hanay sa Udto. This time, mga kabinan, balikan natin ang pila ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. Makuha kita sang kita mo na tungkol sa sining brown out, pati nga ako di nga mga files ko, nagkaladula na di hindi ko na ma-retrieve. Hindi ko na ma-retrieve ang gagin pang butang ko diri, pang sulat. Kaya nagkaladula ng mga files ko diri. Ay, kanamigin sa inyo siniko. Doon ka namin sa inyo latiguhon. This time, ko na ito report gikan sa Provincial Capitol. Upon sa kay Bombo, din is Rubica. Ang sabahin sa sining Negros Island Command nga ginaduso karon nga hagna nga dapat matukod na gining ining Negros Island Negros Island region. Kaya naman na ning ginatagan karon sa priority. No? Ginatagan sa priority nga matalakay ang ininghagda nga nagaduso sa One Island Region, ang Negros Island Region. Sa una namin nanitani ang pagdalagan, pagpapalakat sa Negros Island Region sa ang NIR. Tigaling kay di naglain naman ang nagpungko sa aton nga pungsod Pilipinas, lain naman ang presidente, may lain man sa iyang agenda. Di kumu kontrapartido to nagligan nga na-create ini ang Negros Island Region
tigindula ang Negros Island Region, way gintagaan budget, kay dissolve. Ti kung isa makasiling bla kita nga, sano pa kita makangkon sang leader sa pungsod Pilipinas, nga ang iya nga Blatyagon, matuntuod. Nga para iya sa kayuhan sang banwa, sa kayuhan sang nasyon, sa kayuhan sang pungsod Pilipinas. Nga hindi na iya madula na balang ginatawag nga political colors, madula na ang ginatawag iya nga pamulitika. Mangin sino ka man nga magpungko, mangin ano man imong political affiliation, ang imo yang Blatyagon para sa pagserbisyo sa katawhan, amo na tani. Daway gid abot ang ina nga mga halando ang atong handom, nagapabilin ng sumo nga handom. Yara ang report sa Piaga Linya Bumbo, Dennis Rubica, please come in. Pamudahil after nga na tapos rin man ang nangin prioridad karon sa aton nga mga kongresista ining paghubong tawlabudan sa nga madamo mga agda sa postpone sa nga SK barangay election. This time Bombo Dano kin pahingaman karon ni 3rd District Representative of Negros Oriental Congressman Francisco Kiko Benitez nga mangin prioridad naman nila karon niya sa Kamara. Spente sila nga mga kongresista diri sa Negros. Amo ni ang pagtalakay na kung pagduso sining House Bill nga para liwat naman no, nga buhion o tuturon ang Negros Island Region. No? Bumudali balanta sa mga nagligad before and after election, kadamo na sa mga hagna no, nga naituhay nga version no, sa House Bill nga subiter no, sa aton sining lower house para sining pagbuhi sa Negros Island Region. No? Para ito bumbudan si Congressman Ferdy Marañon sa 2nd District nagpasama sa House Bill number 330. No? Si Congressman Juliet Ferrer sa 4th District nag-submit na sa House Bill number 119 regarding yapon sa pagbuhi sa Negros Island Region. No? House Bill number 1446 nga mo naging paunahan ni 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez. Amo ni siya bumuda ng House Bill creating Region 6P o kung yun ito ang Negros Island Region bumuda. No, sa sining House Bill number 1446 damo diri bumuda ang nanging co-author sa sining House Bill. Kasi naging si muling nag-author din si Congressman Kiko Benitez. Di man din supportado ni Abang Lingkod Party List Representative Steve Joseph Steven Paduano. Are man din si 2nd District nagligad si Ranto Balmayor Jr. Right before one election bumudan mo. Are man din si Congressman Emilio Bernardino Dino Yulo sa 5th District. Co-author man na rin si Congresswoman Mercedes Alvarez o si Chideng Alvarez sa 6th District. Of course, sa man din nag-co-author bumudan si Bacolod City, Lone District Congressman Greg Sataya. Of course, ala din tatlo ka mga kongresista sa Negros Oriental kaya timalantay ng Negros Island Region lakip na ang Negros Occidental. Kaya sa sining House Bill number 1446 ni Congressman Kiko Benitez, din na bumuda na sa House Bill nga kalakip diri sining pagtukod sa Negros Island Region o kung Region 6B, lakip na diri ang probinsya sang Siquijor. Bumuda, no? So tatlo yan, mga kongresista sa Negros Oriental, Congresswoman Jocelyn Silin Kaichong sa 1st District sa Negros Oriental, sa mga siya co-author, Congressman Manuel Sagar Barria sa 2nd District sa Negros Oriental, kag Congressman Arnolfo Teves sa 3rd District sa Negros Oriental. So sila kay Congressman Benitez, ilan na ni priority Bombo Dan, kasi kung this last quarter, padulong na sa
next year bumudan. No? Kaya isa rin yung tanaw ni Kong Benitez na ang isa rin sa mga constraint na bumudan ang budget, ang pagpain sa budget ni Rita. Isa rin sa mga pamalabag pala ang aton nga DBM, bangod sa kinlanon sa pagpain sa budget na para sa pagtukod siling isa naman ka Rion, Negros Island Region, Con Region. Bumbudilis, Yes. sa pagkamatuod lang, ang ining pagtukod sa Negros Island region, hindi na niya siling bag-o pa or hindi pa nato niya ma-master or hindi pa kita kay balukon paano ni himuon kay naka-operate na ni gani mo. Bisan Correct. sa gamay lang nga budget, ambag-ambagan lang to sang una. Nakatigayon gid nga maka-operate ang Negros Island region. Tubtub lang to nga nagpungko si Digong. Correct. Na hindi siya nanamian nga sa Negros Island region. Kaya sa siguro nadala man sa sutsot sang iban pagid nga kontrapartido sa nagpagtukod sa sining Negros Island region amo to nga why naging padayon ang Negros Island region kay isa pa gito sa pamalabag ang sa finance department bala to Correct. sa budget Yung budget. sa budget Bumudan. Dunduma mo to kay kontrahan ay man to sila ni Maruhas to tanguna. Actually, bumuda, naka-exist na kita yung Negros Island Region for 2 years. Di ba? Kay sang May 29, 2015, muning EO, Executive Order number 183, na ginapagawa ni the late President Benigno Aquino III, creating sa Negros Island Region. Dahil sa Executive Order number 83, santong May 29, 2015. Apang pagpungko ni former President Rodrigo Duterte sang August 7, 2017, nagpagawa naman sa executive order si former Presidente Rodrigo Duterte, Executive Order number 38, nga nag-abolish sa Negros Island Region. Duwa nakatuig yung exist kita. Kalingkit mo to ginabulis naman ang inayar. So this time, Bumudili. Yes. Amo lang to ganing ang sala lang dito kay gin-create ni Negros Island region pagi sa isa ka executive order. Kuha gin pagi sa kasuguan gid ya. Yes. So this time yung bumudan, amo na nga ipagigit sa aton nga laye. Amo na nga may mga maging pasar na, ako maging submit na. Actually bumudan, ini ito ay nga version sing House Bill na kung ano yung bumudan mo doon na consolidate na ni siya, kaya nakakreate na isang technical working committee, ang Committee on Local Government. Ang head ng technical working committee daw si Congresswoman Chiding Alvarez sa 6 district. Amo ni ang plastada. So this time yato kuro ni Negros Island Region pagi na sa kasuguan. Okay, kung i-aprobado na ni sa aton Kongreso, lower and upper Congress, sa Kamara kag Senado, dila bumuda, ano niya, mapaina na ni isang budget every year, kung sinato na, mapasar kag maprubahan ining pagtukod sa Negros Island Region o kung Region 6P, Bamudan. Ang pagpayag ni 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez. NIR ang ginahulat naman namon subong. So we're waiting for the policy papers of the various governors. Kay daw tatlo na sila, diyon nga pangayo pagit sang opinion from Cebu kag Iloilo si chairman sang committee. No, so the next for us is in terms of what's pertinent to Negros gidyan, no, is the hearings on the NIR. There's no real expectation of resistance from the provincial heads. No, the only place that there might be any kind of resistance is from the RDCs, the Regional Development Councils. But even that, I think they will be able to manage. The biggest obstacle and hurdle really for the NIR is a budgetary question.
And the budgetary question, in turn, is a question of how you face the implementation over time. So, tanawon ta kung anong himuon sang Kongreso, nali mag-angal ang DBM kay wala sila kwarta, no, pero ang ila horizon sang expectation nila kada duwa man lang katuig walang ila planning so after that, depending on how you do the phasing of the implementation of the NIR, I think the budget issues ought to be rationally addressed. And Siquijor wants to join. No, so the governor of Siquijor was actually the one that requested, and Congressman Villa has also co-authored on the measure. Siguro sa totoo lang ang pag-awayan na lang is anong ingalan. Kaysa una Negros Island region, kung may Siquijor na anong ingalan ta. Amo naman na ang i-discuss sa TWG. Well, it has delayed, I think, Negros Oriental from submitting their official position. So tanawon ta kung anong matabo sa Oriental, pero sang bago pa nagdaog si Teves or si Digamo, bago pa nag-eleksyon, naghando naman to si Governor Digamo at that time, no, sang nag-file about the NIR. So I don't expect him to reject it now. Mo Daniel, ito pagpahig ni 3rd District Congressman Francisco Bumbudinis? Quito. Yes. Tiyo, sakto na ngambal ni Congressman Benitez. Hindi niya siguro hindi siya mag-expect nga maglain ang desisyon sang Oriental kay sa tunga time do nagkalipay na ganing Oriental kag Occidental nga nagtingob na kita isa kariyon daw ay naman tuya sa gani daw na balang sa tunga time nga na-create ang Negros Island region na feel ko ya ang ngano nadula ng barrier bala ang barrier ang partition between the Oriental and Occidental, between the Cebuanos and the Ilonggos, Bumbudinis? Correct po mo dan kay during those time si Governor Digamo man ang gobernador ito sa Oriental mo. Oo. During this time sa aton Occidental kay si the late Governor Alfredo Marañon. Amoning pag-sister gid sa Negros Island region. Dito ka nakamit naman kay Bumbudan subong may mga shortcut road na kita from Occidental to Oriental. Doon tapos na lang mag-travel ka, pagkatapos sa Oriental, tabok-tabok na lang by land na lang yan. No? Kahit kung mo, kung sa Oriental ka, Region 7 ka pa, dito ka pa maikutan sa mga regional document mo, pilis mo sa Cebu. Kung ka sa Occidental, ang regional offices na dire, man sa Iloilo, matabo kapas dagat. Pero kung isa na lang niya, land border lang, kung ito ka, kung na bumudan, mag-travel ka, kag sila itong sakto ng balbo kati, naka-exist na kita gana, 2 ka tuig, okay man, why man problema, despite sa 2 ka tuig nga pa-exist naton nga may budgetary constraint kita, away gito budget, puti nga naka-exist there kita. Amo na lang pumangkot dala, no? So why gini kontra wonta gro mudante amo naman na yang amangin madungi-dugay ang proseso no sa aton kongreso kay siningko di naman ni gro matingala mga congressman kay may mga senador magani bumudan nga suporta kag may nagasipasar man to si congressman kon si senador Senate President Senador Migs Piri. Isa man siya nag-file man sa agna sa Senado for creating sa supporting sa Negros Island region. Creating sa Negros Island region mo. That's the way na problema. Kaya nakita naman sa congressman, nakita naman sa mga senadoraton nga naka-exist na in Negros Island region nga wala man sang problema or wala man sa Bresa Paborin para sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Okay. So muna pumunta pinaka-latest na ito pagtutok kasi ng Negros Island region hagna nga ginaugahan naman ko not priority sa aton sining lower house pasmente sa mga kongresista pero iya sa Negros Oriental kag Negros Occidental. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, inis Bumbudinis Rubica Plus Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod.
Basta Radyo. Bumbong! Salamat gid, Bumbo Dennis Rubica. Oy, antisita magtakop, balikan tanay liwat gamay ang siniko. Pero kung ang mga lineman, tagaan sang bonus bumbulito, mga lineman ba? Way kuya reklamo kung ang lineman sang siniko tagaan bonus. Kay nagkapatay-patay mas laya obra. Ang mga lineman ba, daw kagabi. Ang ibang nga lineman, pero may ibang nga lineman nga tawagan mo udto pagkagabi pa maabot. Pero hindi na naiyailay kwan nila sala. Ang sala na sa naga-deploy. Sa deployment. No? Pero that's why, nga siling ko, daw hindi kita siguro namian, kaya malipay nga matagaan bonus mo, yung mga board of directors, mga members ng board, mga OIC general manager, or sino na yung mga opisyal na. Kaya daw ay gina, no? Kung sa mga eskwelahan pa, failure gina nga grado. Lineman siguro daw, okay pa. Daw may mga lineman yang may mga Arab la maintenance work ginaobra. Ay ginawa mo bala lang kaputoy-putoy ka hingagaw nga matapos ng linya nga makabalik ng kuryente mo. Bisan utong adlaw, may mga nakita kong lineman nga bisan utong adlaw, alas 12, pati kainit ya, harapas lang si babaw, pusti nag-obra. Kag kung may mga emergency nga mga gabi nga nagakautod ang linya, nga may problema, ara man na sila dayon nagatakod. No? Magluwas na gila sa eksperyensya naton to sa nagligad nga gintawgan alas 12, udto pa gintawgan, kay may problema sa transformer, sa poste, ahay. Nalabutan na alas 4, alas 5 sa hapon. Huwag gid yapon, hasta na lang igo na kantuan, gabi na alas 7. Sige, kinakulapos na kita banwas ang oras dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay Sodto. Updanan magitabuas upod sa inyo anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo. Ay, para doon may araw pa. Doon nalipat ako. Oy, mga moms, mga teachers dira nag-aaral sa nag-celebrar sa World Teachers Day, no? Ang akon gani nga pag-describe sa mga manunod do kaangay sila mga bumbulito ba mga kabumbo, do kaangay sila sa kandila, no? Nga para lang nga makatag sang kasanag sa palibot, gin-sacrifice nilang ila ko galingon nga gamat-amat sila pudpud mo, no? Hasta nga maubos na gilang sila. Tiyan mo na ang mga manunudlo, hasta na gila nga nag-retire sila, daw gindidikar na gila nila nga tinion, nga paalamon ang mga estudyante, nga kadamo na sa mga nangin professional, damo na nangin engineer, nangin doktor, nangin tanan-tanan, nangin piloto, nangin siyentipiko, tungod sa mga manunudlo. Nga gin sakripisyo nilang ilang nga kabuhi, mga modern day hero ini sila, gin sakripisyo nila ilang kabuhi, para nga mag-alam ang mga estudyante. Gani sa mga estudyante, i-grab nyo opportunity nga magtuon ka mo sang tudo kay hindi hamak-hamak ka sakripisyo sa mga manunudlo nga mapaalam ka mo. O, yari ang aton nga special feature para sa aton nga mga manunudlo samtang celebrate sila sa World Teachers Day. Bagay na dapat pagsikapan. Subong adlaw, Oktubre 5, aton kinaselebrar ang World Teachers Day. Ang pangkalibutanon nga paghatag sang importansya kag pagpasalamat sa tanan nga mga manunudlo sa bugos nga kalibutan. Kalikip na diri ang aton ginapabugal nga mga Pilipino nga mga maestro kag maestra. Ang espesyal nga adlaw, agud aton sila matagan sang special tribute sa pagpanguna sang United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o kun UNESCO. Karunungan ay kailangan lang, dunong ay gamot sa kamangmangan.
Ang World Teachers Day ginahiwat ini kada tuig. Kada magabot ang petsa 5 sa Oktubre. Ang selebrasyon ginsuguran sadto pang tuig 1994 kung sa diin ginatagan sang pasidungog ang tanan nga mga manunudlo kag mga organisasyon sa mga teachers sa bugos nga kalibutan. Ang kaybutan nagahandom nga ma-mobilize ang suporta para sa aton nga mga maestro kag maestra kag mapasiguro nga ang kinahanglanon sa mga kabataan sang masunod nga henerasyon sa patag sang pagkuha sang kaalam ang mapadayon kag ma-meet sang aton sini nga mga teachers. Suno sa UNESCO nga ang World Teachers Day naga-represent sang significant token kung sa diin nagahatag ini sang awareness, pagpainsyende kag pag-apresyar sa ningin dako kag vital nga kontribusyon nga ginahatag sa mga manunudlo sa patag sang pagtudlo kag pag-edukar sa aton nga mga kabataan kag subuman sa kabugusan nga development sang tanan-tanan. Labis-labis ang mapapala, magsikhay ka lang sa pag-aaral. Nasa guro ang wastong landas, ngayon'y sikapin mong ito ang mabagtas. Ang Educational International ukon ang EI isa ka global union federation nga amo ang naga-represent sang education professionals sa bugos nga kalibutan. Ang madako nga pagpati nga kinahanglan kilalahon gid kag dapat iselebrar ang Teachers Day worldwide. Nagapati man ang ini nga federasyon nga ang mga prinsipyo nga yara na saad sa gindihon nga 1966 kag 1997 recommendations ang iga implementar gid sa tanan nga mga nasyon sa bugos nga kalibutan. Sa ibalaan nga sa karon mayara sang 195 tanan ka mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan kalikip na kita diri sa Pilipinas. Base sa statistics sa 195 countries all in all, mas sobra man isa ka gatos nga mapungsod ang nag-obserbar sa World Teachers Day. Kalikip na diri ang Pilipinas kada magabot ang petsa 5 sa Oktubre. The efforts of Education International and its 401 member organizations in 172 countries and territories have contributed to this widely spread recognition. Every year, EI launches a public awareness campaign to highlight the contributions of the teaching profession. Wala labot sa UNESCO. Pinapagid ka mga grupo nga nagaugyon sa sininga kaywatan. Amo ang International Labor Organizations, United Nations Development Program, ukon ang UNDP, United Nations Children's Fund, ukon ang UNICEF, kag ang Education International, ukon EI. Wala labot sa World Teachers Day. Mayara man ginahiwat nga Teachers Day locally kung sa diin ginatagan sang pasidungog sa mga kabataan ukon estudyante ang ila mga manunudlo. Teachers Day is intended to be special day for the appreciation of teachers and may include celebrations to honor them for their special contributions in a particular field area or the community in general. Ang petsa naman sang Teachers Day nga nagadepende sa isa ka pungsod kag diri sa aton sa Pilipinas sa wala pa nag-abot ang COVID-19 pandemic. Ang Teachers Day kalabanan ginahiwat sadto sa mga eskwelahan sa tunga-tunga sa mga binulan sa Setyembre kag Oktobre, labi na gid sa bahin sang elementary kag secondary levels. Sadto ang kaywatan gilakipan sa paghatag sa mga estudyante sang bulak ukon pagsibit sang corsage nga nahuman sa bulak nga orchid sa ila sini nga mga teachers. Subong man may ginahiwat nga programa kung sa diin naga-perform ang mga estudyante sa mga short skit may halad nga mga ambahanon kag pagsinaot ukon ini gani binalaybay angos sa mga pinalangga nga mga manunudlo. Ini nga espesyal aktibidad ang ginapangunahan sa mga senior students sang student council sang eskwelahan. Nasa guro ang wastong landas, ngayon'y sikapin mong ito ang mabagtas. Oras na upang ikaw ay magising.
Sa bugos nga kalibutan, ang dekalidad nga edukasyon naghatag sang paglaom kag promisa para sa masanag nga buwas damlag sang tagsa-tagsa. Kalikip na diri ang maayong nga standard sang pagpangabuhi sang aton nga mga kabataan apang suno sa halambalanon nga wala man sang quality education kun wala man sang competent kag motivated nga mga manunudlo. Gani, dapat hatagan gid sang suporta ang mga teachers. Ginapanawagan nga matagan ang aton nga mga manunudlo sang supportive environments. Nagakaigo nga quality training kag subuman mga safeguards para sa mga diretso kag subuman responsibilidad sa aton nga mga maestro kag maestra. This song is for those who inspire us today, who always lend a helping hand. Si ma'am kag si sir ay isa sa madamo nga mga factors kung nga ang mga kabataan yara sa bulutuan. Sila ang naga-influensya sa ilang mga estudyante nga magtuon. Sila amo ang nagabulig sa mga estudyante to think critically, process information from several sources, work cooperatively, tackle problems, and make informed choices. The tough times in their lives, for that we say thank you. Bangod sang papel sa aton nga mga manunudlo kung nga mayara kita sang respetado nga mga presidente, abogado, doktor, nurse, mismo mga teachers, kag madamo pa. Si sir, kag si ma'am, nga mo ang aton ginakabig bilang aton ikaduwa nga mga ginikanan ukon iloy kag amay sa sulod sang bulutuan. They are the persons who help us to be a more productive and worthy citizens in the future. So, sa aton tanan, dululungan kita nga magpasalamat sa aton nga mga dear teachers. You have made a difference. You have shaped our minds. You have changed the world, one child at a time. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Thank you for everything you do. I'm glowing inside because of you. Okay, salamat gid Bombo Jazz di Sus Madrigal. Sa liwat, Happy Teachers Day sa tanan-tanan nga mga manunudlo. Wala na kita sa nagakigong oras diri sa ato ng pagpangalagad sa platuntunan Bumbuhanay sa Udto. Obda na kita buwas upod sa inyong anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. San Rafael kag sa ibabaw, yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari
sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sang opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si mga kabombo. Good afternoon, mayong hapon gid sa inyo tanan. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gyapon, welcome, gina-enjoy kita. Pinagi sa aton sa nga live audio streaming, pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country.
ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan mga kabombo. Kag ti ulat labot na dira yan sa aton siniiyang steady pulse nga mga tagpalamati sa ila sinitag sa ka mga panimalay pinaagi sa aton siniiyang normal nga radyo nga pwede maliso, no? Ang 630 kHz, no, nagasigabong sa tagsa ka mga panimalay ang Bombo Radyo. Kagahiti sa malabutan sa aton si Paguragwag. Hello, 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 and good afternoon. 630 kHz, the unwavering power of radio. Hindi ni ako yan nagapati, ko nga hindi niya malutos ang radyo. No, madula lang tanan po ang radyo, hindi gina malutos, no? Kay bisan ano pa moderno sang panahon, ang radyo yati nangin kinaanda na iya, no, nga kabahin sa sulod sang panimalay ang radyo nga nagaandar kag Bombo Radyo ang ginapamatian. So sa aton sinima dear listeners, sa aton sinima pinalangga nga matag palamati, sa aton sinima suki sa mabutan sa aton sinima paguragwag. Mayong hapon, hello, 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 and good afternoon. Sa hindi mo nabutan sa gapon, welcome, gina-enjoy kita. Pinagi sa aton sininga live audio streaming, pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos na Pilipinas sa bugos na kalibutan. Sa local website ng Bombo Radio Bacolod, www.bomboradio.com/Bacolod. Kag syempre pa sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Sa ila sini iya nga tag sa ka cellphone, ang ila sini nga cellphone nga dapat well-equipped, embedded, downloaded ang aton sini iya nga Bombo mobile app, no? Kinahanglan aton tagsa ka cellphone kompletos recados, no? May recado sa tanan nga mga klase sang applications, pero importante daya ang recado nga Bombo Radio nga recado, no? Kinahanglan downloaded ra sa inyo si tagsa ka cellphone ang aton sini iya nga Bombo mobile app, agod nga makapamati kamo anytime, anywhere. Bit nato ng aton siniya nga cellphone. Anytime, anywhere, makapamati kita sang crystal clear nga live audio streaming sang Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Bacolod, particularly sa mga Bacoleños nga regrense nga ti luyag mamati sa aton sa mga programa, bisan diin pa sila nga parte sa nga kalibutan, no? Bisan din nga parte diri sa aton siniiya nga area of responsibility sa bugos nga Pilipinas mga kabombo. So, i-download din na ninyo inyo sa cellphone para kompleto, ha? Kag syempre pa, wave lang din sa aton siniiya nga mga viewers ay ho, no? Sa aton si mga pinalangga nga matagplamati sa aton si Masuki, sa tanan dira nga nagalantaw sa aton si Facebook Live. Hello, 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 and good afternoon sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Sa aton sini nga mga YouTubers, wow, sa aton sini nga mga viewers dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon. Don't forget to make an LSS. When we say LSS, not last song syndrome. Karon pa na sa aton sini iya nga introduction subayon sa aton sa intro music, produkto sang Bombo Music Festival man, kundi ang LSS naton sa aton sini iya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Amo ang inyo sining himuon, no? Like, okay? Like, pagkatapos share, kapatapos no, subscribe, no? Subscribe and share mga kabombo dira, no? And don't forget to click the notification bell below. Ilan lang i-click nyo na para nga anytime may ara kita sang ang aton sini iyang live streaming, no? Like for example sini sa kapon lamang pag sugod sa akon sa programa kapon lamang live streaming, no? I-notify ka mo dayon, no? So don't forget to click that notification bell below mga kabombo, agod nga makainop na kita dira. Makaano ka mo dira, makalantaw ka mo dira
sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. So welcome ko na gid ang tanan-tanan sa aton si mga pinalangga nga matag plamati sa aton si Masuki. Sa gihapon na akon siniya nga kabayan sa intro nga padala kamo sa inyo si makasaysayan, no? Ang aton si makasaysayan kanugon baya nga kon wala tamang ginapangayo, no? Although nga matabo gina kon madula na kita diri sa kalibutan ahay aton sini makasaysayan nga napun-an sang damo nga mga pagtilaw, mga nangin leksyon sa aton si pagpangabuhi, no? Iti malimtan na to. So much better nga samtang nga buhi kita makabombo, no? Ang aton siniya nga kasaysayan pwede naton ipaambit, no? May promo man kita kun wala, may premium man kun wala. Ang importante mapaambit naton kag mapusla ng aton siniya nga mga kasaysayan, no? Kadamo ba sa mga nagapamati sa aton nga mga ginabasa diri nga makasaysayan, no? Kung makapamati sila sa aton kasaysayan, ginakuhaan nila sang leksyon kay inspirasyon mga kabombo. So why not? Para mangin mapinos lanon ang aton siniya nga mga kasaysayan mga kabombo. Ipadala. No, pwede gid. Una, pwede gid nga i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters na ha. bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man ipadala pinaagi sa pagsulat sa aton si traditional way of sharing our true to life stories through writing, no? Pinaagi sa particularly sa yellow pad, no? Pwede gid anho nyo sa isulat nyo dira ang inyo sini kasaysayan kag ipadala pinaagi sa aton sini iya nga sa Koreo, pinaagi sa aton si post office kung layo kamo, ipadala, i-email sa aton si i-address sa aton sini nga address diri kahapon lamang program care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Okay, nakita dira, hindi gani padala no sa inbox sa Facebook page sang Bombo Radyo Bacolod. So okay na kamo dira, no? Padala na kita kag sa sining adlaw. Oy, by the way, mga kabombo, no? Ang aton siniiyang pag-isip kon pila na, no? Ang nabilin kag maghiwat na kita sa aton sining pinakapaborito nga adlaw sa bugos nga tuig. Ang aton siniiyang Christmas, no? How many days to go before Christmas, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si Masuki. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sunod pagali kay Chief Ernie. It's Christmas in the air, you can feel it anywhere, everywhere, anywhere, no? Chief Ernie, kanami gid baya sa mga post sa Chief Ernie mo. May mga gimpang post siya nga anyos chimpos di guraban nga bawang amo si mga hawak daw ka mga gagmay pa ho. How many days to go before Christmas? 81 kaadlaw na lang mga kabombo. We have 81 days to go before Christmas. Bow, dali na lang gid. Pagkatapos was 80, pagkatapos sugod naman kita sa 70s mga kabombo. Sa aton siniiyang Christmas countdown diri sa Bombo Radyo Bacolod. Ahay, nagahilapit na lang gid. Pero do kalayo pa man, kay susubong yati ang aton siniya nga gina-enjoy. Ang aton sini nga Mascara Festival, no? Ang madugay nga festivities diri sa syudad sa Bacolod, ang Oktoberfest mga kabombo, no? Sa aton si Mascara Festival. And after that, mayara pagkikita nga get together pagid Antes po man sa aton siniya nga bongga nga pag tinipon-tipon sa sulod sa balay, no, sa Christmas, pero antes pa man sa bulan sa Nobyembre, baga tinipon-tipon makita sa lulubngan sa aton siniya nga mga pinalangga nga mga miyembro ng pamilya nga una na nga nagtaliwan or una nang nagbiya diri sa kalibutan, no, sa aton sini nga All Saints Day, All Souls Day. Pagkatapos sina waay na dayon by God's grace, waay na dayon sang sang talaklaron pa, butsog na kita sa bulan sang Disyembre.
sa first day of Christmas. In the first day of Christmas, my true love sent to me. Anong idulong mo? Anong ihatag mo sa imo siniiya nga pinalangga sa kabuhi man? Not necessarily ang pinalangga mo nga imo tiayon, imo nga bana, ang imo siniiya nga nobyo, nobya, ang special person nimo, kundi ang imo siniiya nga pinalangga sa kabuhi, ang imo sini nga bata, no? Imo siniiya nga ihada, utod, best friend, no? On the first day of Christmas, my true love sent to me. Ano man? A partridge in a pear tree. Ate, sige, 81 na lang ha. 81 kadlaw na lamang ang nakalipas or ang nabilin mga kabombo kag Christmas na. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Mag-auluanwan kita balaan ay mga kabombo. Dili sa aton siniiya pambukas nga bahanon, ang aton siniiya nga opening song, produkto ini sang Bombo Music Festival 2020. Pangita ako gid ni kay siling ko, may mga may mga composers kita nga lunsay mga manunudlo. Maisa lang nakasamay nga estudyante. Kag amo ining ambahanon nga ginatigluan break nga para gid sa aton man sini nga mga estudyante, no? Daw kaangay pahanumdom ini sang mga manunudlo nga amo subong ang bida subong adlaw sa ila sini nga mga estudyante, no? Ang aton sini nga ginabuot silingon ang ambahanon bala nga break produkto sang Bombo Music Festival 2020 mga kabombo, no? Kaya ang mga composers diri, lunsay mga manunudlo. Una, si Lindy Katekista, isa ka teacher. Si Marty Katekista nga bana sini, isa man ka teacher. Si Rami Kapuyan, isa ka teacher, kag maisa diri nga estudyante nga si Matthew Joaquim Realina, mga kabombo. Since today is World Teachers Day, mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga ang mga tagpalamati, sa aton si Masuki, saludo, salute to all the teachers, specifically Filipino teachers here and abroad, mga kabombo, no? Aton sini nga mga maestra, no? From the bottom of my hearts, from the bottom of my heart, from the bottom of our hearts, gapasalamat kita sa aton si mga manunudlo. Ako, ehemplo, kung nga ari ako diri subong, it's because of you, my dear teachers, no? Halin sa elementary, na grade 1 ako dito sa may Louisiana Elementary School. Do you know the way to San Jose? Sa Louisiana, bala? Hindi sa Estados Unidos. Kundi dito sa may Barangay Maaw, Bago City. Dito ako na grade 1. And then, pagsaylo namon diri sa Bacolod, diri sa Barangay Singkang Airport, syudad sa Bacolod, up to now, no, dira ko yan na grade 2 until grade 6. Diri na ako high school, kag diri man ako yan nag-college, no? Dira kami yan sa may J.R. Torres Elementary School, sa J.R. Test, no? Thank you so much sa mga ara pa dira nga mga manunudlo ko. Do kalabanan, do wala na gid man, no? Kay ti, iban, nagkalamatay na. Ang iba naman niya, ti, retired na. So, sa gihapon, salamat gid. Sa aton sini mga elementary teachers, no? Thank you so much, no? From the bottom of our hearts, kita nga mga estudyante, sa aton sini nga mga elementary school teachers, no? Bisan pa sa aton sini iya nga mga kindergarten nga mga mga preschoolers, preschool teachers naton. Thank you so much sa mga aton sini iya nga high school teachers, no? Ang akon sini iya nga pagpasalamat man sa mga mga teachers ko, dear teachers ko, dira sa may Negros Occidental High School. Kag nga akon si pagpasalamat sa akon sini iya nga alma mater, dira sa may University of Negros Occidental Recoletos, UNOR, mga kabombo, no? Dira ako yung nagtapos ang akon sini nga kolehiyo. So sa tanan naton nga mga teachers, no? Bisan pang aton si maginikanan, ginihemplo ko na ginusar ko nga graphics sa aton si special feature, ang first teachers ang aton sini iya nga baganihan, aton si national hero nga si Dr. Rizal, ang iya sini nga nanay nga si Doña Todora Alonso, mga kabombo, Rizal Mercado. Ang iya sini nga nanay amo ginaiya iya sini nga first teacher, no, ni Dr. Jose Rizal. So sa tanan naton nga mga nanay, gatudlo
no? Subong yung mga nanay, ang mga stage mothers na gidya, no? Nagaupod, nagabantay, nagatudlo, no? Sa ila sa mga kabataan, ti sila isa man ini sa mga ginakabig mga teachers, no? Nga dapat naton man nga pagapasalamatan, no? All the way ara gina sila ya ang mga nanay halin sa pagbugtaw sa aga, himo assignments, no? Sugat dulong, tiner sa sa eskwelahan, sa area kung sa din pwede sila makatiner nga mga ginikanan, no? Hasta nga magpuli adlaw-adlaw nga tanan except Saturday and Sunday. Saturday and Sunday pure nanay gid sila sa ila siniiya nga mga papel sa sulod sang balay. So saludo kami sa inyo, ma'am, sir, no? Saludo kami sa inyo from the bottom of my hearts, from the bottom of our hearts, from the bottom of my heart. Thank you. Thank you. Salamat, Ged, no? Kag sa akon siningati ayon man si Dean Dennis Madrigal. I love you and I'm always so proud of you. Ara lang gid ko yang back up sa imo, no? Sa kay Dean Madrigal, happy Teacher's Day. Sa tanan-tanan, happy Teacher's Day sa inyo tanan-tanan. So, ari ho, ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon sa nasiling ko na, ang mga composers lunsay mga manunudlo ka maisa nga nakasamay nga estudyante. Ang ambahanon nga break, produkto sa Bombo Music Festival 2020, yari during the Grand Performance Night sa Bombo Music Festival 2020, ang ambahanon, break, break, break. Go ahead, Bombo Mike. The song Break sounds like breakup song, but it talks about social media diet. Ginawa namin ang kantang to dahil sa mga pamilyang nakikita namin na hindi na nagbabanding dahil sa gadgets, hindi na nag-uusap, puro gadget na lang yung inaatupag. As a student, it is important to know the importance of family, friends, and other people around us, which is exactly why the song Break was made. So as educators, we are dedicating this song sa lahat ng taong nakakarinig at magkakagusto sa kantang ito, especially sa mga batang nilalamon na ng adverse effects of the social media. So kung tayo ay toxic na, break! Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iisip ko kasi gusto ko nang magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa bang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo.
magbago. Pag-isipan mo muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Oh, oh. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na. Magbago. Break. From our dear teachers, no? Nasanday Mr. and Mrs. Marty and Lindy Katikista. Dear teacher Rami Kapuyan. And dear student Matthew Joaquim Realina. Amuyad to mga kabombong aton sini pambukas nga bahanon break, no? Ang panumdum sa aton sini mga dear teachers nga mga composers suwa. Daw as if bala daw ang ambahanon mabatian mo sa title daw about breaking up, no, sa mga romantic relationships. Pero ang main thought, syempre, ang panumdum ni ma'am kag ni sir sa aton. Idol ko si sir, love ko si ma'am. Pagpanumdum sa aton nga, oy mga kids, mga dear students, no? Gaan nyo gini panahon ng inyo si pagtuon, ipahigad anay mga gadgets, no? Hindi anay sagay ka ML, sa kagay ka kung ano mada nga sokmed do kon social media, Facebook, IG, etc. etc. Paigad na anay kay matuon kita. Amo na siya ang mensahe sang bahanon nga break, no? Sang mga composers nga mga manunudlo, mga kabombo. We are so very much honored nga may ara kita mga manunudlo nga nagpatigayon o nagpaambit sa ila siniiya nga abilidad sa pag-compose ng mga beautiful songs. And indeed, no, nangin madlagon sila kay nadala sila sa top 12 ang ining ambahanon nga break produkto specifically sa Bombo Music Festival 2020 edition, mga kabombo. No, target sini ang aton yung mga pamatanon ang aton sini nga mga millennials, no, kag ang XYZ, mga kabombo. Kay naga-promote ini sa pagpaiway sa ginatuwag bala nga toxification or a sort of detoxification sa present generation gikan sa adverse effects sa social media, sang sokmed, mga kabombo, no? Ang lain pa kay ti kun adik ang aton mga estudyante sa social media, no? Ara na nada ang depression, mga issues ng depression, no? Daw ano na siya is because nga kulang sila sa tulog, no? Ang ilang sining health apektado, plus pang pinakamalain diri ang cyberbullying. Wala kita kabulong aton si kabataan gaduyo. Nga nagalantaw na sa ila sa social media ho kay gali ginabully na sila ya. Virtually, mga kabombo, no? Kang iban pa nga forma sang pag-abuso, no, sa social media nga amo ang ginakabig major factors kung nga ang mga netizens nagabatsyag sa ginatawag toxicity. Kakita man mismo, hindi lang mga young people ba? Bisan pa gani ang mga tigulang, subong naga-TikTok. Hindi mga puti buhok, ha? Lulang-lula, lagi dyan lulong-lulo. Di ako yan daw pwede pa man. Kaya hindi pa man gidya lula-lulo. Puti lang yung buhok ko. Mo si Bombo Michael, puti buhok mo. Pang ano na yato niya, pang
ulo unwind bala Bombo Michael, no? Sort of distressing, no? Ginakakasa nato ng aton siningang stress adlaw-adlaw nga tanan. Kay para maano bala, ang aton siniyang focus, no? Ma-divert into something nga light lang kag makapalipay sa aton. Pero may ara mga tigulan, grabe mo. Ang TikTok, grabe sumaot mo, puti ng buhok, tags 10 taho na. No mo na siya ang ginatawag bala nga kung natamaan na TikTok-zik na. Break muna, okay? This song reminds us that we have to choose. We have to choose, and we have that right to choose and that choice to stay away from social media. Kag ang malain sining epekto kon natamaan na gid kita, no? Break muna. Tadya nito, no? Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umi-eksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napagod na ako sa'yo. Hindi ka na makakapoy nga. Ba, wala ka tulog. Dugan. Hala, abread asang Facebook. Makarelate? Mga kabombo, no? Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Yaboy, ano yung cellphone, ang mga gadgets, no? Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break na muna tayo. Wala na yung Facebook, wala na yung social media, kaya nga, ang aton sininga pagka-toxic na ho. Sa aton sininga social media, amo na yung mensahe sa aton sininga nga pambukas nga bahanon. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Kanami isang mensahe sa aton sining mga composers nga mga dear teachers, no? Aton sining mga manunudlo nga nagpaambit sa ila siniya nga God-given talent to compose sa aton sinito igan nga paindis-indis ang Bombo Music Festival. Labinigid sa nakaligan nga Bombo Music Festival 2020. Di kamo padala kamo sa inyo siniya nga mga kung ara na magabalik na aton siniya nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful music kay gintukod gid niya gindiyon gid ini sa Bombo Radio Philippines, no, to discover that kind of a talent of yours, mga kabombo, no? Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalipas sa takna ng 2:00. Arian na ang aton sini mga kabombo, no, nga pag dumdum sa makadali, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si mga suki. Ang aton sini nga pag dumdum sa isa ka pinanid sa maragtas sa aton sini nga pungsod Pilipinas, mga kabombo. Kay mayara kita sang isa ka pinanid, no, sa sining bulan sang Oktobre. Kadamo ulat labot sa aton sining World Teachers Day sa nagligad nga bulan sa September 5 until October 5 today, no? Ang aton sining National Teachers Month diri sa Pilipinas. Ginadumduman subong mga kabombo, no? Sa bulan sang Oktobre ang dihon for the very first time sa sining isa ka National Scouting Organization diri sa Pilipinas, ang Boy Scouts of the Philippines. I'm sure tanan sa aton yan nakaanugid, no? Nakaagigid sang aton siniyang sang elementary, high school naton mga kabombo, no? Ang aton sining pagkaagi sa pagka-miyembro sang Boy Scouts of the Philippines, ka Girl Scouts of the Philippines, of course. Di subong nga adlaw yang aton siniya nga dumdum sa isa ka
importante nga pinanid sa maragta sa aton sini nga pungsod Pilipinas, damo ang scouting. May Girl Scouts of the Philippines, Boy Scouts of the Philippines, kag damo pagid mga kabombo no nga klase sang siniiyang National Scouting Organization diri sa may Pilipinas, mga kabombo, kung sa diin may mga program sections ini no. May kids scouting kita nga nagaedad sa mga lalaki no, nga nagaedad 4 tubtob 6 ka tuig. Ang Cub Scout no, ining kabataan alay sa bayan or Cub Scouting para sa mga lalaki nga nagaedad 6 tubtob 9 ka tuig, grades 1 to 3 ini. Ara syempre ang Boy Scouting no, ang Boy Scout of the Philippines, for boys 9 to 12 years old, no, grades 4 to 6 ina mga kabombo. Ang Senior Scouting para sa mga boys naton nga mga estudyante from age 13 to 19 years old, no, grades 7 through 12. Kag ang Rover Scouting para sa mga young men 18 to 26 years old mga kabombo, grades 11 to 12, and college level mga kabombo. Amo ini ang klase sang scouting, mga program sections. Pero sa subong adlaw ya aton ginadumdum ang Boy Scouts of the Philippines. Guys, sa sininga bulan sang Oktobre, no, sa tung tuig 1923, kung aton nga isipon mga 99 katuig na ang nakaligad, sang ang Rotary Club ang nagtukod sang Boy Scouts of America, Philippine Islands Council number 545 bilang territorial council nga naga-cover sadto sang tanan nga mga scouting groups o kontropa nga gin-organize sa bugos nga Pilipinas. Tubtob nga nagabot ang petsa nga Oktobre 31 sa tong 1936 sa opisyal nga gintukod diri sa Pilipinas. Ang Boy Scouts of the Philippines pinaagi sa Legislative Act sadto mga kabombo no. Ang nagpungkos sadto bilang founding Boy Scouts of the Philippines President kag Chief Scout amo si Josephus Steve Knott mga kabombo no. Ini si Josephus Steve Knott no, amo ni siya ang nagpungko bilang founding Boy Scouts of the Philippines mga kabombo no, kung sa diin nagsugod diri sa Pilipinas sa to October 31 no, October 31 mga kabombo no. Ining si ang tagtukod no nga si Josephus Emil H. Steve Knott no, isa ini siya mga kabombo ka miyembro man kag amo ini ang pioneer no sa bahin sang scouting no, isa ka American entrepreneur kag US Army officer diri sa Pilipinas no, nagtener ka nagpuyo kung sa diin damo ini siya sa mga accomplishments mga ginhimo nga kayuhan diri sa Pilipinas, especially sa patag sang Boy Scouts of the Philippines nga amo ini siya ang co-founder mga kabombo, si Josephus H. Steve Knott no. Kag amo ini no sa October 31, 1936 mga kabombo no, ang pagtukod na ni Josephus Steve Knott no, nagpungko siya bilang founding BSP president. Sang pagka January 1, 1938, ang Boy Scouts of the Philippines ang gininagurahan ini ni sang nagapungko sadto nga presidente sang pungsod, President Manuel La Quezon, kag si Ezekiel Villacorta ang gina-appoint bilang first Chief Scout Executive sang Boy Scouts of the Philippines, so kon kapatirang Scout ng Pilipinas no, amo na siya Tagalog ang Boy Scouts of the Philippines o kon kapatirang Scout ng Pilipinas. Ti sa karon ang nagapamuno no bilang ang Boy Scouts of the Philippines nagapadayon sa pagpamuno ni Presidente Bongbong Marcos no, ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang Chief Scout. No, kung sino nagapungko bilang presidente, ti amo na siya ang Chief Scout kag
Ang nagapungko bilang National President karon sa Boy Scouts of the Philippines na si Dale B. Corvera kag ang Secretary General na si Rogelio S. Villa, mga kabombo, no? Ang Boy Scouts of the Philippines mayara na sa corona as of 2020, mga kabombo, no? So mga more or less mga 2,811,000 plus nga mga members nationwide ang Boy Scouts of the Philippines, no? As of 2020, mga kabombo, no? 2,811,541 ka mga members nationwide. Boy Scouting is for boys to 9 or boys 9 to 12 years old or from grades 4 through 6. Kag ini sila yung mga kabombo ining Boy Scouts of the Philippines, nagasuksok ini sila sang green nga neckerchief, no? Ang ginabutang di bala nato, no? Green na diyang ila sing ginasuksok kay subong adlaw yati amuni ang pagdumdum naton sa isa ka classes sang scouting ining Boy Scouts of the Philippines. That was October 5 of the same day today. Sa itong 1923, mga 99 years ago na ang 99 katuig ang nakalipas sang gintukod ang Boy Scouts of America Philippine Islands Council number 545 bilang Territorial Council nga nag-cover sa tanan nga mga scouting groups nga gin-organize diri sa Pilipinas. Tubtob sa October 31 gani sa nasiling ko na 1936, mga kabombo, 85 years ago, sa opisyal gintukod diri sa Pilipinas ang BSP or Boy Scouts of the Philippines, mga kabombo. Pinaagi ini sa Legislative Act nga gindihon kag ang Boy Scouts of the Philippines subong mga kabombo yati sa gihapon niya nagapadayon, no? Ang aton sini nga National Scouting Organization sini sa Pilipinas sa World Organization of the Scout Movement. Ang ining Scout Movement una ini nga gin-introduce diri sa Pilipinas sa tong 1910 sa tong gin-okupar kita, no? Ginsakop kita sa mga Amerikano, American occupation since 1910. Kagin hatagin ini sa recognition, no? Bilang miyembro sang Organization of the Boy Scouts International Conference. Nga ang epekto sini humalin sang October 31, 1936, no, diri nga sugod by virtue of certification signed by J.S. Wilson, mga kabombo, no. John Skinner Wilson amo ini siya ang nagpirma kag subuman ni Olav Baden-Powell kag Daniel Spry, mga kabombo. Di makita naton sa Facebook Live ang aton sini dumduman, no? Aton sini ang neckerchief, no? Ang aton sini iyang uniform na binigay sa Boy Scouts of the Philippines, ara, no? May mga pictures pa kamo dira. O gindala na lang naton ang Girl Scouts of the Philippines, aton sini iyang kalo kay sinasiling ko na gani mayara sang nagkalain-lain, no? Nga level sang scouting. Ang aton sini nga level sa scouting, mga kabombo kung sa diin halin ini iya sa gagmay asa na sa dalalagko, no, sa bahin sang program sections. Ang Kids Scouting or kabataang iminumulat diwa, ang Cub Scouting o kung Cub Scout, kabataan alay sa bayan, ang Boy Scouting, mga kabombo, no, kag ang Senior Scouting, Rover Scouting, kag ang sa bahin sang siniiyang mga grupo, mga kabombo. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2, so subong adlaw, aton ginadumdum, no, ang pagtukod sang aton siniiyang scouting diri sa Pilipinas, ang Boy Scouts of the Philippines. The same date today, October 5, sa tung tuig 1923, 99 katuig na ang nakaligad. At least may ara kita sang ibalo, no, sang maragtas kahapon lamang. History
sa aton sini nga Boy Scouts of the Philippines. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdo, magabalik ka atong palatuntunan kapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Na ang nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Yari na ang aton sining main menu, aton sining mayor nga menu diri sa aton sining palatuntunan kahapon lamang. Ang inyo sining mga kasaysayan, no? Ang inyo sining mga true to life stories
nga ginapaambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. May premyo man daya o kun wala, may promo man kita o kun wala ya. Ginapasalamatan nato ng atong si makauturan no sa ila sini nga pagpaambit sa ila sini iya nga mga kasaysayan. Kag sa sini nga hapon, aton sini iya nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Arturo, no? Si Arturo, si Choi Toring, nagapanuigon karon sa 66 anyos sang Banwa sang Binalbagan. Ang kasaysayan ni Choi Toring, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. By the way, salamat gid no sa kay Bombo Michael sa akon si beautiful nga background no. Ang aton sing pabugal is that ano ang aton sining capital no. Ang aton sini iyang provincial capital no. Beautiful with the lagoon of course no. Kag ang very historic manang duwa na da ka no ho. Duwa na da ka mga karabaw no nga mga monumento sa left and right side no sa lagoon mga kabombo no sa akon sini nga likod no kun aton ina nga kutkuton ang maragtas sang sinang duha na ka mga karabaw nga dira nga mga rebulto no ang statue dira nga may nakasakay nga isa ka duha tanan ka tawo kay duha karabaw na mo no left and right no kanami na sang iya sini iya nga maragtas kag subo man sa front na da bala di bala may ara pag ginada nga daw ano na siya monument no or rebulto man ti may ara pag gina siya sang ano ni sang maragtas and nadulong na naton sa inyo in fact no sa pila ka mga features diri sa aton pero from time to time aton ina nga igabalik no kaangay sa akon si karon nga likod beautiful lagoon no ang aton sini iya nga provincial capital building sa akon sini iya nga likod sa akon sini background mga kabombo kag bugalon kita nga naga-feature sa aton sini nga mga tourist spots no mga landmarks diri sa syudad sa Bacolod kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental. Sa pagsugod na sa kasaysayan ni Choi Toring, siya Miss Jazz ang akon sa edad 66 anyos kag nagapuyo kami diri karon sa may Banwa sang Binalbagan. Ang akon sini karon kasaysayan Miss Jazz ang igapaambit ko angot ini sa problema ko bala. Kay isa na ako iya Miss Jazz kabalo, ang akon sini nga asawa nga ang personalidad niya sini Miss Jazz ya ano gid daw kaangay gid bala sa magulang. Bangod kay sa 8 sila ka magulutod sang buhi pa sa tong asawa ko may ara ini siya sang 7 ka mga manghod. Bukod silingon eldest siya no sa 8 ka magululutod. Rason man nga gamay pa siya yati na badil na siya sang mga responsibilidad nga gin butang sa iya sini iya nga abaga no kay kaangay man na nakon bala Miss Jazz. Nati ang mga kabataan ko na ilo naman sa ila sini iya nga iloy rason man nga ti balo na ako amo man to ang akon sini iya nga iloy no na ilo man sila ya temprano pa sa ila sini naman iya nga amay rason man nga ti sidekick ito siya sang iya sini nga nanay no ang akon man sini iya nga nanay Miss Jazz. Abi mo bala Miss Jazz ang akon sini iya nga ano ni nga kabuhi istorya sa akon si kabuhi daw hindi man basta-basta. Kay bangod kay balo na ako kag sang buhi pang akon sini iya nga asawa sa nasiling ko na ang tanan nga mga issue sa sulod sang balay no gasalig ko na iya sa akon sini nga asawa. Ang akon si ginahimo iya mangita lang sang trabaho no kag kwarta agud nga igadaho ko sa iya. Amo lang gid ina Miss Jazz na anad ko sang akon sini iya nga papel bala sa sulod sang balay nga ti
galakat, no, kakadto sa trabaho, pagkatapos balik naman kag atipanon ako sa akong asawa, kag pagkaaga the same, pareho. Pero sa nagtaliwan ang ako si asawa, Miss Just daw, arabala na murag-muragan ako. Masakit para sa akon, sa emosyon bala, Miss Just, sa tuwagati, ang imo si pinalangga nga asawa, unang nagbiya din sa kalibutan. Ikaw nga nabilin, amo gidjaya ang magabatsyag sang epekto sini sa pagkatdula sa imo sini iya nga partner sa imo sini nga asawa, kaangay ko. Kagula labot sina, Miss Just, ang responsibilidad sa sulod sang balay. Grabe gidya do na hayanghag bala ko, Miss Just, nga amo ni gali kabudlay ang responsibilidad sadto nga ginuyatan sa akon sing asawa kay ako ya ara sagwa naga trabaho. Ti sa nagtaliwan ng akon sining asawa, Miss Jazz, ti ako tanan Sang time nga wala na siya, ti may mga hubin pa ko nga mga kabataan pa man. Ti ako tanan. Sa karon, Miss Jazz, kay ti sa edad ko karon nga 66 anyos, ang mga magulang may mga pamilya na, may mga apo na ako, kag may duha diri ka pamilya nga ari sa akon singaluyo. Kaya hindi man sa pagpabugal, Miss Just, bisan amo lang to yung akon sini nga kita bilang trabahante. Pero nakapatukod ako sa amon sini nga balay. Kag papabugal ko, pilaman ka kwarto, kag abi mo bala, Miss Jazz. Bangod sini, ang akon sini nga duha ka mga kabataan, wala sila nagka-problema sang nagpakasal sila sa kamagulangan sa iya sini nga bana, kag ang ikaduha sa iya siniman nga asawa. Ang duha ko ka una nga mga kabataan, Miss Jazz, nagpalang manakag na palang asawa, wala iya sang problema sa ila sini nga pag-aistaran. So, sa malipot nga pulong diri sila sa balay ko nga gipatukod sa akon sini nga asawa, kag sa amon man pwede rin sila sa balay. Ako yung Miss Just, why ginae problema, kay tigulang naman ako, basta importante ya ang radyo ko yan nagaandar. Kag mayara lang ako sang kape, kag may tulot tiyangge ko din nga ginabulubantayan, ho? Okay na ko na Miss Just. Ang importante, may ara man ko sang mga tanom sa likod sang balay namon, malibre ang amon siniiya nga mga kinanglan kung mag-utan kami. May ara ko din, Miss Just, sa likod sang balay sang mga tanom nga mga tambok pa na, Miss Just, kag sa naga-harvest ko yan sang akon siniiya nga mga kamatis. Pagkatapos, tapos na, dali man lang niyang yasin ng season, naman ko na, sagbuag naman ko na sa akon sa mga seeds. Wala labot sina, Miss Just, may ara man ko yan sa mga kinanglanon, bala. Sa paggalaswa naton, wala na kami agabakal, sa akon lang na iya, nga daw lulula gwerta sa likod balay, nga muna na iyang akon siniiya nga nangin kalipay sa mga tag-adlaw-adlaw nga tanan, Miss Jazz. Ti kon mga amo ni oras, samtang nasulat ko ni Miss Jazz, kapamatigig ko sa imo pala tuntunan kahapon lamang, mga amo na oras may papagpapag makuda sa likod, gapungko ko da, bit-bit ko na yung akon sini nga transistor radio. Amati ko na sa imo, sang imo mga palatuntunan, kag amo man ang rason ko nga ang nagbalay man ako sa akon kasaysayan. Ti bangod kay ang akon si mga kabataan, ara sa sulod sang balay, wala na ko na, Miss Just, yan naga-ulo-intra pa. Pero apektado ka, kay ara ka man sa amo nga balay. Ang buot ko silingon, Miss Just, may problema nga nagatuhaw from time to time sa balay. Kag ini nga problema, hindi man niya problema sa akon sini mga kabataan, sa nasiling ko ng eldest ko lalaki, kag may asawa na, kag may duha ka mga kabataan, mga apo ko, kag ikaduha amo ining akon sini nga bata nga babae nga nakapamana, kag may ara man siya sang 3 ka mga kabataan. Sa akon luyo, 5 diri ang akon sini nga mga apo. Sa akon sini nga duha ka mga kabataan nga una, may mga mangod pa man, ay banti ato na sa Manila, no, nag-untat sa pag-eskwela kang nagtrabaho Wala, hindi ko naman sila mapunggan, Miss Just, kay
ila naman iyaya pangabuhi kag iyara na sila sa insakto nga edad nga makadesisyon sa ila sa kaugalingon. Especially sang nagtaliwan ng akon sini nga asawang ila sini nga mama kay ti daw amo yung ila sing ginakahadlukan kinanglan niya bisan magkainano bisan wala plete kag wala sang kwarta nga ibalunon sa eskwelahan kinanglan maeskwela gid. Hindi na sila makapalag sa ila sini mama sadto sang buhi pa. Pero sa nagtaliwan na akon sining asawa ti kanya-kanya na kami tanan sana siling ko na Miss Just daw nakibot ako ya sang akon sining responsibilidad bala natuman kadamo kay wala nang akon sining asawa. Ti ang problema ko karon Miss Jazz, I'm sure makarelate man dira sa mga nagalumunay bala. Ang asawa sang kamagulangan ko nga bata kag ang bana sa ikaduwa ko nga bata nga babayi. Sadto daw hindi daw manutaran mo lang bala Miss Jazz nga kung kaisa nagahiposay sila pero sang nagligad nga mga binulan Miss Jazz diri ko gid nakitaan ang init sang conflict sa tunga sang mga partner sa akon si makabataan. Kay ara gid ko natabuan Miss Jazz siguro mga talipos-puso na to sang bulan sang Abril no nga ara gid ko Miss Jazz sa tabuan. Nagsabtanay kag dutayan lang magdinumugay Miss Jazz. Ito ang akon siniiya nga ikaduwa nga bata nga babayi, ang bana yan amo na ito syempre, amo na yung tapik, amo na naglalisay sila una-una, baanay lang. Kay grabe man yung baba sang bana sa akon sini nga ikaduwa nga bata. Ang kamagulangan, ang iya sini nga asawa, amo maniti laba ni buhok. Ang tendency to Miss Jazz nga nabunutan gid sa daw gid sa balasang bana sa ikaduwa ko nga bata. Dutaya lang sila magdumugay, Miss Jazz. Di syempre, ako, nga ara ako, nagtambag ko, galalain ko. Ang akong sinigani nga BP do nagtaas. Mayo lang, kay ti Domingo to the time, ara kami tanan, ara ila sini nga ang bana, no, sang akong sini nga daughter-in-law, kag ang asawa sa akong sini nga son-in-law. Di, Miss Jazz, naglalain ko, nagpalamulagi ko gani, may lang kati ara man ila si tagsa ka mga spouse. Di, Miss Jazz, natambagan sila, pero natabo na to. Hasta na lang, Miss Jazz, hindi mo giniya mapaiway, no? Nga, apisa nga ti, wala nagailinaway ang mag-utod nga nga mga kabataan ko, ang kamagulangan nga lalaki, ang nagdason nga babayi, di asa sa uli, Miss Jazz, sanutaran ko nga hasta sila ya, wala nagasapakanay. Kagbisan, hasta subong, Miss Jazz. Amo na yung ginaproblema ko, gid. Ako yati, wala na ko siling ko, wala na ko ya. Out na ko sa ila siniiya nga mga pagpangabuhi. Kaya ti, although nga isa lang kami kalugar, ti sila ya bahala na da sila sa ila siniiya nga dalagan sa pagpangabuhi. Ara lang ko ya, no, nga kung kinanglan nilang ako si Bulig, ang ila siniiyang akon siniiya nga panindugan kung may mga desisyon sila, gapanuwag mo na sila, gapangay sila sang advice bilang ila sini nga papa. Di o galing bala Miss Jazz kay amo na, sang bangod kay ang duha ka mga tapik ang naglainay sang buot, hasta na lang akon si makabataan nga ila si partner, ang kamagulangan nga laki kag ang ikaduwa nga bata o nga babay, naglainay man buot. Isa kami sa sulod sang balay, pero ara bala Miss Jazz nga daw may kakitid sang dalan, kay wala nagasapakanay. Amo na subong akon sini nga problema Miss Jazz nga para sa akon nya ti apektado ko. May ara ako da papagpapag kag daw dira ginapasilungan kun ako mag-ulan nga samtang nga nagapanandom ako sa likod balay ang akon si Lulula Guarta. Gusto ko na gani Miss Jazz padako una kay para nga hindi na ko balay maka witness sa ila sini nga pag-ilinaway da sa amon sini nga balay. One time to istorya kung ako mga kabataan, minus ang ilan sini nga mga partner. Inistorya ko sila, kinanglan siling ko, tadlungon nyo na. Kaya hindi lang ako ang apektado diri, kundi ang inyo si mga kabataan, Miss Jazz, ahay. Daw arab lang, wala sila tuod sa sala, pero asa sila ay maulamid.
Amo na subong Miss Jazz ang akong sini nga problema. Sa edad ko karong na 66 anyos siya ti hayahay na ko Miss Jazz, pero once nga may mga problema dira sa amon sini nga sulod balay kay ti dira man ako naga-estar. Apektado gid ko. Hindi man kuya bala Miss Jazz although ako ang ang patriarka, pero ang batasan kuya bala Miss Jazz hindi kuya amo na pareha sa ila si mama sadto sang buhi pa nga naga-entra ginae sa issue sa tanan nga mga may kangtanan sa amon si pagpangabuhi sa sulod sang amon si balay sa panimalay. Ang asawa ko to Miss Jazz ga-entra gito ti ako lain naman niya ang akon personalidad. O kay isa Miss Jazz daw luya ako kag nagakapungaw ako sa akon sining asawa wala labot nga ti nahidlaw ako sa iya, pero nagalain ang buot ko, wala na nakabalong mga kabataan ko nga nagalain na ang buot ko nga isa man lang kami ka pamilya dira sa isa ka balay, pero wala pa sa pagkanay. Amo na subong Miss Jazz kati dali na lang ang Pasko, gusto ko nga inabalang sa pakanay na lang ang tanan kag bangon kay ti isa lang ka balay, isa ka pamilya, ipaiway na lang na ang dinumtanay o kung nainay sang buot. Ti inahambalan ko naman ang akon mga kabataan, pero ang tapik bala Miss Jazz mabulubudlay. Kabay pa Miss Jazz nga mabasahan mo man ini akon si kasaysayan kay nagapamati gid ako ang akon sining transistor radio yati dala-dala ko gina samtang nagapanghilamon, nagabantay sang tulutsangge namon kay nagapamati sa inyong mga drama at the same time. Kabahin ka mo sa akon si pagpangabuhi nga ti isa na kuya kabalo, pero sa gihapon ang akon sinipadayon nga responsibilidad sa akon siniya sulod panibalay, hindi ko gidya madalaganan. Masugatan ko gidya kung may mga problema ti sakam ko man apisan nga tigulang na ako. Kabay pa Miss Jazz nabasahan mo ning akon si kasaysayan. Tubtob na lamang diri ang nagpadala si Arturo, si Tatay Turing, si Choy Turing, 66 years old sang Banwa sang Binalbagan. Ahay sa kay Choy Turing. Choy Turing, good afternoon nandira kag sa mga pumuluyo sang Banwa sang Binalbagan mayong hapon, Damo kita dira nga mga tagpalamati man sang Bombo Radyo Bacolod. Ti Choy Turing, amo ginaiyang pagpangabuhi sa sininga kalibutan, Ang masakit lang kay wala na di ang imo sining katuwang, ang imo sining nga misis, sa edad nga 66 anyos sa tuntod lang palay-palay na gid man, kag makabig naton nga ara na sa ginatuwag bala nga twilight years, sang isa ka tinuga nga nagapaidaron sa 66 anyos. Pero subong nga panahon ng 66 kung kaisaya nagasaot. Depende man na sa imo sining lifestyle, May ara nga 66 years old, groovy pa kag naga-ballroom. Ti ikaw Tatay Turing, kay ti ara ka dira, okay ka na sa imo sining nga simple nga pagpangabuhi, makatanom-tanom dira sa imo sining mga pananom, makapanghilamon, makasulusandig sa imo pagpagpapag, samtang nagapamati sa Bombo Radyo, ang radyo nimo nga pwede maliso kag normal nga radyo, ti ara gina sa imo kag pasalamat kami, Salamat gid kay ti ikaw isagi ka avid listener sang Bombo Radyo Bacolod. Rason man nga nagpadala ka diri sa imo siniiya nga hamili nga kasaysayan, Pero apisar pa Tatay Turing nga may ara na sila sa ila kaugalingon, Amo na ang kung kaisang disbentaha kung nagalumunay. Bisan magululutod ka mo, basta gani nga may pamilya na kag isa lang kabalay, nagalumunay ang ginatuwag, ma-arise ginayang conflict sa tutuod lang, Amo nang rason nga kung mamanaw mga sawa kamo, be ready na mag-move out na. Amo nagbilatawag nga magpain na kay may kaugalingon kanaya nga ginatukod nga pamilya mo, Arab lang wala ka na hindi ka na magsalig, kag hindi ka na estar dira kay may kaugalingon ka na nga pamilya. O galing kita nga mga Filipino, kung pwede pa lang ururupod sandas ta magtinigulang ta, Kag kung pwede pa lang wala man na naton ginadingot ang aton sinibalay, a house of ours is a house for all. Amo na siyang aton siniiya nga nga kultura nga inupdanay kita. O galing sa nasiling ko na ang disbentada,
malainay ginayabuot. No? Especially yung mga tapik, kalabanan sa mga tapik amo ang may problema mo, no? Angay sa imo Tatay Turing, pero para sa akon maplansya man lang ini, no? As early as this kinanglan para hindi na magdugay, that was April. Suro pa sa imo nagsugod nga naglinawa ining duha ka tapik, no? Ang asawa sa imo sini kabagulang nga mga bata nga lalaki, kag ang bana sa imo sa ikaduha nga bata nga babayi. Kaya mo na nagilinaway as subong April, May, June, July, August, September, October, 6 months na ti. Samtang nga nagadugay, nagalala na Tatay Turing. Kinanglan, no? I'm sure ikaw bilang patriarka sa gyapon may say kada ya. Plus pa nga imo man na iya balay, although ti mga kabataan mo man na, iistoryahan ninyo, no? Sa imo sini nga pagpalikasog, sa imo sini iya nga pag nga pagpanguna, para nga ma-plansya na ni. Kaya sa sano, kamo dira magbuta-buta nga daw wala lang kamoy sa pakanay. Iti ikaw ya wala kami problema, ugaling kay ara kada, kag mabatsagan mo, kag naga-suffer ka man at the same time. Sa sulod sa isa ka panimalay, Bombo Michael, no, bisan imo lang dira o kon simple lang pagpangabuhi, basta nga nagaisa, wala nagailinaway, no? Importante amo na iya. Amo na iya ang dapat nga nagatabo sa sulod sang balay. No? Nagapalanggaanay, nagasuportahanay, no? Kag nagabinuligay, no? Kag wala nagailinaway. Amo ginang pinakamasakit sa tanan nga mismo sa sulod sang pamilya nagailinaway, no? Madala lang na Tatay Turing, no, sa kay Choy Turing sa pag-istoryahanay and willing ang isa kay isa no nga magsubahar kag mga isang patawad, no, kag magpatawad man at the same time. Sa imo sini nga pagpamuno kay dapat nila ikaw ya bisan tigulang ka na, dapat mo nila ikaw nga respetuhon. Ikaw da sa gyapon ang patriarka sa sulod sang balay. Kabay pa Tatay Turing, no? Kay Choy Turing nga maplansya na ini antes once ang Christmas, no, kay do ka subo nga magapaskwa kamo inyo iya, wala kamo naga sa pakanay, isa lang kamo kabalay. Okay? Pangamuyuan mo man Tatay Turing no, ang imo si mga hinablos, I'm sure apektado gid mga hinablos, mga apo, no? Wala kita sa panahon, salamat gid sa kay Choy Turing, 66 years old sa Banon sa Binalbagan. Siya siniging paambit din nga kasaysayan. Kamo padalaman kamo, mga kabombo. It's bye-bye time na, but before that, Ari Anay, aton sining words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of 1 Corinthians, chapter 16, verses 13 to 14. Nagasiling sa English nga pulo. Be on your guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong. Do everything in love. Amo na kapoderoso sang paghiguma. Love ho, amo ginangambal sang Diyos aton. Be on your guard always. Stand firm in the faith. Be brave, be strong. Be loving in everything you do. Do everything in love. Amo na din pinaka mensahe sang Diyos, no? That we should not let our guard down, no? We should be on our guard. We should stand firm in the faith. We should be courageous. We should be strong. And we should do everything in love. Wala kita sa panahon mga kabombo, salamat kayo sa inyong paupod. Inisagapon ninyo alagad sa kahanginan. Bombo, Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva, Senyor Santo Niño!
Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Makadamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral